hapon sa atong sa mga palangga nga mga tagpalamati. Kamusta sa inyo? Kag sa liwat maayong hapon sa kutob sa malabutan sang atong sinipagpangalagad sa This Is My Life. Para sa Sabadong edisyon sang This Is My Life, Oktobre 9, tuig 2021. Ang atong pagpangamusta sa inyo kay Sin Sabado sa Bungadlaw. Ano mga plano ninyo dira? Despite iya nga magalumo ng atong sinikalangitan, ay, siyan kung tanaabsi, kay maulano ng atong panahon. Hatag kita karon sa atong man ni update from Pag-asa. Ano ang sitwasyon ni Bagyo Maring, ang may isa pa nga si Nando, ano bala ina Tito Wilma, so sa baluon natin ina karon. Relax lang ka mo dira. Kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati dira nga may mga entry na para sa aton sa pamaskwa sa ARV, ang timprano nga pagpamaskwa namon sa Action Radio, ay bantayan ninyo, magabunok si Tito Wilma sa atong winner karon. Magabat po sang 500 pesos na kas, alerto lang. Gina-remind ko na para mangin alerto ka mo balakag make sure nga matunog ang inyo ringing tone para hindi sa mo magbungol-bungol para nga mabatian ninyo pag-ring sa inyo cellphone. Kag i-ready nyo nga danay nyo nagsabat, kay once mag-ring kag mag-hello, kamo pamangkutun man lang communicator. Isa mo lang pamangkut na ito sa inyo. Kung inong tagline sang Action Radio Bacolod, tandaan nyo man lang na, tanan kami, mag-extro, mga reporters nabong sa field, pag mag-extro, tanan nga ang format, yes, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Amo tayo nakasimple. No? May timprano ka na dahil nga pamaskwa, halin iya sa Action Radio Bacolod. Get si Tito Wilma. Kaya karon suguri na kay ang aton sini ang aton sini oras kadasig nga daan. Hindi balataw may dasig ang aton oras gani, relax ka mo dira. Unahon anay naton ang aton sini weather bulletin from Pag-asa nga nasambal na naton sa nahambal na naton ara na. May isa pa ka bagyo nga nagsulod sa aton Philippine Area of Responsibility. Ngalan Sinando. Kag sa weather bulletin sang Pag-asa ining Sinando ika-14 na ini nga bagyo sa karon nga tuig. Kag siya ang nakit-an nga sa kalayuon 1,305 sidlangan sa Northern Luzon, sa aminhan nga bahin sang Luzon. May puwersa sang hangin nga nagalabot sa 55 km per hora malapit sa sentro kag 70 km per hora na malapit sa sentro, of course. Kag sino man sa atong Weather Bureau sa Pag-asa, posible nga hindi man ini siya maka-epekto or maka-apekto sa kondisyon sang atong panahon sa bugos na pungsod. Pero si Maring yatawe, si Maring, anamintinar yan ni Maring, anamintinar ni Tropical Storm Maring ang iya sinipuan sa samtang nagahulag siya sa nakatundan sa West Philippine Sea. Kag base man sa alas 11 nga advisory kay inas ng Pag-asa, nasiplatan siya din ng sentro ni Tropical Storm Maring. Ara siya sa 820 kilometro, di ba tawe? Ara siya sa 820 kilometro sidlangan nga bahin sang Dirac, Catanduanes. Kag angkon man ni Maring, angkon ni Maring ang puwersa sang iya hangin nga nagalabot sa 85 km per hora, may pagmadlos naman nga nagalabot sa 105 km per hora. Ang paghulag niya, direksyon ni Maring, ara sa nakatundan sa 15 km per hora iya nga paghulag. Karon nga adlaw, Sabado, siyempre, Oktobre 9, naga-experience sang kasarangan tugtog mabaskog man nga pagbuubos sang ulan ang bahin sang Catanduanes, Eastern Visayas, kag Dinagat Island. So mahuyang tugtog kasarangan man nga pag-ulan ang mabatyagan sa bahin sang Aminhan. Aminhan nga bahin sang Palawan, lakip ng Kalamian kag Coyo Island, ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Bicol Region, Caraga, kag Visayas.
karon iya nga adlaw. When we say Visayas, ara na compose na ta sang north, south, east, west nga part ng Visayas. So ara kita dala na kita. That's why nga atong sinipanahon sa karon tanglaan yung kalangitan, magaluumon ang aton panahon, ang aton kalangitan. Kag sa norte, sur nga bahin sa isla sang Negros, sa bugos ng isla sang Negros, yes, maka-experience man sa mga panalagsa nga pagtupa man sang ulan, may ara iya, siyempre, Tito Wilma, mabaskong man nga pagbubos sang ulan. So, relax lang ka mo dira. Relax lang, kag halong-halong, ang inyo dira nga mga hinalay, kinahanglan na daulo aligmap, kaya basta hindi na mabalaan, magtupa ang ulan, gasala-sala dayon, so, relax lang, samtang ka mo dira, nagahilay-hilay, pareho man kay tawe, no? Hilay-hilay sulusan, dig, bisan paano ko nag-istorya kita sa inyo on air. Kaginhawa mardalom, piyong-piyong mata samtang nag-relax nila, pero mga palamatinan, nag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Magluwas dito sa Dagbanwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Isa sang Guimaras, isa sang panay sa apat man ka mga probinsya. Yes, ang aton pagpangamusta. Sa malabutan naton dira sa Masbate, Cagaya, Islaman sang Palawan. Pero noon, yes, kamusta lang? Mayong hapon dira sa inyo. Kadtuan natin ang silaman natin ka mga updates sa karon kay masadya kay natapos na gidman ang filing, no, sang Certificate of Candidacy para sa 2022 national elections, diba? Pero may mga pagbago pa na. May mga pagbago pa na amo nang bantayan naton. Kag sa kabugusan, naglabot sa pila tawe, ang nag-file sa Certificate of Candidacy, sa kabugusan may ara 572 ang mga nag-submit ng ila siniya kandidatura sa Commission on Elections para magpartisipar iya sa piniliay sa Mayo 9, 2022. Nag-submit ng ila application para mapahanugutan na magpapili presidente sa Pilipinas. Tawe, 97. Makon mo na, no? May 97 ka nag-submit ng ila application running for president sa Pilipinas. Kag sa pagka-vice presidente, may ara 29. Sa pagka-senador, ang nag-submit man na magpapili iya senador, naglabot sa 176. Ang mga party list naman, party list group, na nakasubmit ng ila application, naglabot sa 270. Sang ila Certificate of Nomination and Acceptance o CONCONA. Pero sa pihak sang malawig nga listahan sa mga may interest nga magpapili bilang kandidato, ginklaro sa gihapon sa Commission on Elections nga hindi pa final ang mga listahan tungod nga ila pa na screen, di ba? Talaon pa ina kag posible may pila pa nga madeklarar iya nga nuisance, no, mga nuisance candidates. Butin ganon, mga hindi pwede mapahanugutan nga magpapili. Kay ti may ara man basihan mo. So wait and see man kita iya nga mga ordinaryo nga bumuluto. Pero sa kabugusan, sunod naman sa Philippine National Police or PNP, sinigila nga aga, ngang filing sa COC kag Certificate of Nomination and Acceptance o CONCONA para iya sa election 2022 nangin generally peaceful and orderly. Diba lang nangin matawhay amo nang hambal sa PNP kag COMELEC kay sunod sa ila wala sila makabaton sang anuman nga mga significante nga mga insidente nga nag-apekto sa 8 kaadlaw nga filing sang COC kag CONA sa bugos nga pungsod. So, no mayu-mayuman, na? Okay, ina lang gamay atong pasiplatan sa bahin sa upcoming elections. Like, isa natapos ina filing sang Certificate of Candidacy. Katuan sa naman ang sabahin sang COVID-19 ang pandemic nga atong ginapangatubang. So make sure padayon man kita gihapon nga magahalong angot dira. Angot naman ni sa mga kabataan naton. Mga kabataan gigitawi kag mga seniors
dumayo-mayo pwede na nga makagwang mga kabataan nga nagaedad 18 years old pa idalom, senior citizen nga nagaedad 65 years old pa ibabaw, kag ang mga individual nga mga nakakumpleto na sang bakuna sa idalom sang point-to-point interzonal travel. Point-to-point interzonal travel. Ibaluon ka na siya karon kung ano ang covers na. No? Pero kung nakapabakuna na kamo, senior citizen 65 and above, di ba? Yes, ara na. Inagin pabutyag man ni Presidential Spokesman Harry Roque, no? Matapos din pagwa sang Interagency Task Force ang bagong pulisa para sa interzonal travel sa mga lugar. Interzonal travel sa mga lugar ngayara sa idalom sang General Community Quarantine or GCQ kag MGCQ or Modified General Community Quarantine. Di suno iya kay Roque. Kalakip sa mga pwede na makagwa, pwede na nga makabiyahe ang mga individual na may comorbidities, no? Inang mga PWDs naton, ang mga may ginabatsyag, pero kinahanglan kompleto ikaw sa bakuna. Magluwas na pati na ang mga nagabusong na nabakunahan. Inay ko po. Amo na siling naton sa mga nagabusong naton nga mga kauturan dira kung wala ka mo makapabakuna ba, hindi ka mo magpasagasagaman ay hindi man ka mo magpulog pa gusto sa pagpakadto pakaribaw kabudlay sa sitwasyon. Di ba Tita Wilma? Pero abi ninyo kinahanglan gihapon sundon ang health protocols. Sundon ang health protocols ang pagsulundan nga ipatuman sang Department of Tourism kag sang mga LGU sa mga lugar nga kadtuan sang mga magagwa kag mga biyahe base man sa pagwa nga pagsulundan sang IATF. Batian nyo na, di ka mo magkalipay, pero kinanglan, hibaluon nyo man kung anong dapat ninyo hinuon, hindi lang sila magpulo pa gusto ka mo dara. Di ba? Yes, Tita Wilma. Ang hambalan naman nato na tungod sa vaccine sa vaccine booster program para sa mga health workers. Kaya nga, mga palanggan nato ng mga tagpalamati. Pagabuksan sang atong sa ni gobyerno ang vaccine booster program para sa mga health workers sa masunod nga bulan, Nobyembre o kung Disyembre man, para matagan sila sang dugang nga proteksyon batok sa coronavirus disease 2019 or COVID-19, di ba? Ang hambal naman ni Vaccine sa Carlito Galvez Jr. nga mong chief implementer sa National Task Force Against COVID-19 nga ang pag-inject sa booster shot gilayon nga mag-aumpisa sa tion nga 50% sang population sang pungsod ang nabakunahan na. So once na maglabot sa 50% sa population sang pungsod ang nabakunahan na, mag-aumpisa ang booster para sa itong mga health workers. Pero ginasulit naman sa DOH. Ilaman ginsulit bala ang ginpabutyag sa WHO or World Health Organization. Kinahanglan anay pabakunahan ang dako nga portion or bahin sang populasyon antes mag-umpisa ang pag-inject ng booster shot. So, ninawagan naman ang WHO, nagapanawagan sila sa ginatawag moratorium o kung pag-delay lang anay sa paghatag sang COVID-19 booster shot tugtog sa katapusan sang tuig 2021. Ilabi pa nga minilyon iya ka mga Pinoy ang wala pa nakabaton sa ila single dose. Amo na. Si hambal man gani ni Galvez nga nalabuot na iya sang pungsod ang inflection point sa diin ang supply sang bakuna mas sobra sa demand o kung ikasarang sang gobyerno sa safe na safe iya nga nakastore ang mga bakuna. Sa idaluman sa pilot program nga natala na iya umpisahan October 15 ang mga
minor di edad nga nagaedad 12 anyos tugtog 17 anyos nga may medical condition. Ginakonsiderar bilang kabahin ina sila or bahin ina sila sang A3 category, no? O persons with comorbidities. So ginakabig ina sila sang gobyerno nga nabilong sila sa A3 category. Napilala na ka mga endpost na share natin sa inyo sa siniiyan na hapon, no? Sa sini naman nga bahin, ti pasiplatan man ni Tito We, ang atong sining industriya sa mga artista, pang showbiz industry naton, Tito Wilma. Sa aton mga may edad-edad na da, kabalugid ko nga kilala na nila ang anay sexy star, no? Sexy star nga si Pia Moran, na Pia Moran. Gamay lang niya siya nga babae pero puwerte iya ka sa uton. Gintawag niya siya gani nga Miss Body Language, no? Si Pia Moran, gamay na siya pero guwapa, matahong ng klase sa babae. Madamo gina siyang nakakilala kay ti anay sexy dancer nga siya. Sila na siya subong 59 years old, no? 59 years old na si Pia. Kagliwat naman siya na nagpabatsyag. Nagpabatsyag siya paagi sa pagpanawagan sa isa iya ka artista. No? Kay Coco Martin. No? Kilala ninyo si Coco Martin, di ba? Nagpanawagan siya kay Coco Martin na kung pwede, kung mahimo tani sa iya, tagaan siya bisan gamay lang o hingalit lang nga exposure sa long-time teleserye ni Coco Martin. Kabalo naman kamo kung ano na, probinsyano, no? So, hindi man malipon nga na hatagan, nahatagan ini siya sang kahigayunan sa isa ka best, di ba? So, isa ka best, kag madamo man nga mga inactive na mga artista nga play man sang role sa 6-year-old primetime series nga ini sang ABS-CBN. Sa karon kay ti wala man, hulat-hulat siya kay ti wala man siya ginadalukan. Ti mga 70s, year 70s, nanging sikat si Pia, nga nadiskubrihan niya siya sa Taxco Club. Later on, nanging regular siya nga guest sa executive program. Nagsapiyak naman nga bahin, gin tilawan man niya siya sa pagsulod sa pag-arte sa pelikula, sa acting, di ba? Naka-undergo man na siya sa screening sa pag-arte. Tagsang uli, nakapatindog si Pia Moran sang iya kaugalingon nga talent agency nga sa di nakapadala man sa mga entertainers sa Japan, di ba? Pati anhon mo bisan magkainano abi mo success na nga success, sang ulihi namyerde man siya. Kag naubos ang iya sini mga na-save, mga natipon nga kwarta. Kag subong gusto niya nga magbalik sa showbiz. Kag kung pwede sa iya pagkamayuhon, iya gid na panawagan ang atensyon ni Coco Martin. Ang atensyon gid ni Coco Martin ang iya sini nga panawagan sa karon. Kay gusto niya nga basi pa man lang nga mahatagan siya ining suporta, no? Sila niya bisan hingalit lang nga pagwa dira nga bisan paano bala makabulig man sa iya. Makabulig sa iya kag magluwas sina Tita Wilma, makaano man makabulig-bulig sa iya kag makatulot si bawas mo sa iya sitwasyon sa karon, di ba? Okay, sa piyak naman nga ba nga dasi sa aton was dos na. Hindi natungod naman pasiplatan taman kay may mga artista nga nagsulod sa politika mo, di ba? Si Arjo Atayde, si Arjo Atayde nag-file man sa iya sini kandidatura, di ba? Pero ti gamay man lang nadang ihatag naton dito, di ba? Nga kabaluman pa kag hindi lipod man sa mga fans ni Maine Mendoza nga in real life boyfriend niya si Arjo. Si padalagan niya sa kongreso, manging congressman. Si siling ni Maine, suportado ko ang pagpapili ni Arjo. Si Hilaton taman, mo lang na siya Tita Wilma.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:03 na. Dali gid lang Tita Wilma sa ito nanay dira mga Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag Hi and hello lang anay kita we sa aton dre mga suki iyan sa aton mga suki online. Hi and hello, good afternoon sa inyo. Kag yes kay Sir Meleli Uligo, I sad to hear sang balita mo sa kaakon na amo na iya why ko na naghambal ka nga ako hambal nila nakabakal sila produkto. Ay mo na nga maghalong gid kamo sa mga scammer. Hindi kamo dayon magapulo pati-pati. Good noon tawi live sa Tangob Meleli Uligo is
watching. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Please greet my daughter, Girly Gamala Martino, on her 36th birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. And more power to ARB. Salamat gid, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. And again, happy birthday kay Girly. Girly Gamala Martino. Okay. Tamyaw lang please, Vanessa Starmay, yung Chinkiria Lagdono Wellamore and Alex Montesa. Yes, thank you, good sir. And Ma'am Teresa Hofalinia, good afternoon, Ma'am Wilma. Good afternoon, man. Okay. Ara, nagalambal ni Sir, ni Sir Melilio. Ara, da sa messenger mo, explicar na ang akon, nadangtan kahapon. Baw sa imo na nga mall, hindi ko na ma-on air ang nga mall nga ina, sir ha. Di natunaw gid ang ice cream halin alas 2. Hindi kidalaan niya ko tani sang ice cream, no? Kami di padalaan niya. Dulungan niya kami ice cream kag hot pandesal diri sa Action Radio. Alas 5 na siya to. Tunaw eh. Hindi ka magpadala-dala mga dulo diskarte. Pag sulod mo, ay sus diskartehan ka tapos kagidya seriya na kapin pa makita nila nga ang porma mo do ka namigit pagkatapos basta senior citizen. Namigit na sila mag-speaking. So, halong-halong gid, hindi lang ikaw sa ibang pagid. Katilaw man ta, pero wala ko nagpadala. Pinsan din ko na makuha sa mga amo na nga kwarta. Wala na istitawi, amo na nga mga kwarta. Hindi bala na net Balinsoy Lupasi. Good PM lang tawe, maayo lang. Pagpamati diri sa sitio Ubosan Enrique, sa family Balinsoy, Lupasi family, Hypney family, kag April Joy Gaston dira sa Barangay Tangob. Barangay Tangob, Bacolod City. God bless. Yes, na sa mga taga Sitio Ubos, sa may San Enrique, mayong hapon lang dira, na dira man kay Richard Tibor. Richard, mayong hapon lang dira sa imo. Kag yes, dira sa ilanan day Sharon, kag Dayday, kag Delphine, kag sa ilanan day Tuktok, mayong hapon lang dira. Hindi ko man kamo maubos tanan, pero kabalugid kamo. Ara kamo tanan sa heart ni Tidawe. Brian Bilardo, pamo ka na. Brian Bilardo, good afternoon, Ma'am Wilma. Kindly greet Antonieta and Rolando Bilardo from Central Maaw. Sa mga taga Central Maaw, dira mayong hapon lang. Kag Tita We, mayong hapon, wala iya pa raffle ang GTX. Coffee mix na sa shade, damo kami di. Ano nga cafe ang Xanthone Plus coffee mix? Babantayan ba si Miara na sila raffle? Ricky Ledesma magbanwa. Okay. Kung may promo, sila mabatian nyo diri sa amon sa Action Radio. Okay, salamat kid. Antonieta and Rolando Belardo from Central Maaw, from Brian Belardo. Good afternoon. Salamat kid. Tawi mayong hapon, Ricky Belidesma magbanwa. Athea Kim Eriman, good afternoon, Tita We. Thank you, gid sa heart, kagin send mo, Athea Kim, no? So, thanks for the heart, sa pag-like ninyo kay Tawe, no? Heart like, kag sa pag-share ninyo sa aton programa, This is My Life. No, tanagan, magsulita. Bago sa akon pala matinaan. But anyway, thank you, gid sa imo. Updanay kita diri every afternoon. Good PM, Iswe. Indaverchi, Olpinda, Tita Wilma, good PM. Ari naman kami liwat. Aga pamati sa imo programa, This is My Life. Maupod gid ang iya mga apo ko, no? Nasamtang gahulat sa ila horoscope. Shout out, please, Tita We. Kay Thelma Iguico, kay Lydia Kagcher, sa may East Homes 1, ha? Sa may East Homes 1, halong Tita We, and God bless you and your family. Sa inyo man tanan-tanan, ha? Okay, thank you. And as was helping individuals. Ari naman, ining si Chan Bioni, ara naman, no? May ara naman, abi, basahon ta na karon. Hindi gid ka mo magpadala-dala kapin pa na mga online, nga gina-convincer ka mo nga ay, abaw, mga anak, never kid. Matra ka mo promiro, pa mabiktima gani ka mo, kaluluoy gid ka mo na. Ana Sinoro, ngayong hapon action, Tita Wilma.
Hi, hello. Good morning, everyone. Sir Ma. I'm sorry talagi mo. Blessed Saturday. Stay safe and God bless us all. Fernand Baroga Pakpako na Pakpako si Tita Wilma Iniderisa. This is my life sa Action Radio Bacolod. Barrio Gaway, mayong hapon, Tita Wilma. Good afternoon, Tito Will. Magapamati kami sa barangay Gintugtan, Isabela. Joanne Isiha, happy birthday kay Noel Paunal from Joanne Salmeti. Sakto na, girl. Isiha. From Joanne Salmeti Isiha. Okay. Vincent Chavez. Yes, ara sila live nga nag-upod man sa iton via FB ko, no? Vincent Chavez. Barangay Bata. Okay. Mayong hapon na Norma na ara na sila gaupod sa aton karon hapon. Salamat gid Koy. Okay, hasta lang tadanay kay Vincent. Karon naman dugay-dugay ha sa greetings naton. Balikan ta kamo ni tawe. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:15. Padayong si Tita Wilma sa atom sini pagpangalaga diya sa My Life. Pero sa liwat suliton ko lang ha. Suliton ko lang iya para sa inyo. Bantayan ninyo, alerto kamo para sa aton sa pamaskwa sa ARB. Karon dugay-dugay. Relax lang kamo, alerto. Para sa aton 500 pesos nga cash. Okay, tiwa. Sa aton since Sabado subong kabalugid kamo na basta Sabado si Tita wala kita nagabasa sa mga mensahe nga ginapadala sa aton sa messenger or mga sulat istorya sa inyo sinikabuhi problema nga inyo ginaangkon nagatasal kita sa mga nagkalain-lain man nga tupiko nga makabulig man sa aton na makabulig sa aton lain-lain nga mga tupiko nga mapusnanon man ilabi na para karon iya nga adlaw sa mga palangga naton na mga palangga naton dira nga gasiling wala gid ko isang tinipon wala gid ko natipunan ano nga natipon tawe manggay wala ka gisang na save na sa imo income sa mga ginahatag sa imo may aran lain-lain nga rason kung lain-lain ang rason damo excuses kung wala ikaw sang natago iya nga kwarta masilinga damo ko bibalayran mo damo ko bibalayran mo pero hindi gid nga do hindi gid kag do kabudlay gid para sa akon nga mag-ipit-ipit kag mag-save kag magtago di ba may ara naman nga
kontento bisan wala sa nga tipon kay maayo mag di ba da? May ara na mga amo na mga tao, di ba? Wala ko yung tipon kami ginapaabot pang bulan-bulan, di ba? Especially sa may trabaho, pag bisan pag gani iban nga nagatrabaho nag-save, no? May ara naman iban ti mga pensyonado, bisan mga pensyonado ganyan. Pero may ara di nga tao nga. Let's say may mga nagapadala bala monthly halin sa ila from abroad. Wala ko ya problema kay bulan-bulan may nagaabot ya sa mo, no? May ara sina. Kay may ara man iban nga mga palangga nga itong mga tagpalamati. Wala sang ihibalo sa husto, no? Nga pag-uyat sang kwarta. Daw wala kaya na idea kung paano mo uyatan ng kwarta. Basta sa imo makawit kwarta, gasto lang nga gasto without thinking kung ano ang padulungan sang tanan, kung anong buwas, kung anong mga gusto ng mga inadlaw, idi nga kung may problema, kung may emergency, di ba? Mga amo sina. May ara man nga kontento sa kung ano lang nga grasya ang ginahatag sa mahal nga Dios adlaw-adlaw. Pero bisan paano, nagahalong man na hindi matamaan na. Pagluwasin na, ano pa ba, balaan niya, ibang pag-ibitaw nga mga rason sa mga ginpanghambal mo nga, kabudlay gidya sa akon or sa amon nga magkatipon kwarta or magka-save or magkatago. Kung gastador ka na isa na, di ba? Kung gastador ka, tapos damo, kabala, pa-ex kaugalingon mo na, wala na naipulo paminsar kung gusto mo yan. Pagkagawa mo, kadto ka kunin, namit ka, o naman ni, okay. Do ka namin, yung mabakal kung nabala na. Hindi naman mga bagay kung kaisa. Na namin yung sa aton panulok, namin man sa aton, kung mag-trade ka something, okay man na siya, pero kinanglan, pulo paminsar man gamay na, nalian ko na ba siyang bracelet na, ka namin, tulong na, sabong bakal ko bla mo na, kaya daw amo nang ususubo. Nga may ara ka man dalahaw, na galing nagsulod lang sa pensan mo, kaya ginawyatan ka. Kung na mo nang batasan mo, wala. Pakatuan, ay mo kwarta. Amo na iya, kaya kung may kwarta ka, doon may ara, ginagataw, di ba no? Basta may kwarta ka, doon nagakalam, ginang dapadapa mo. Ang imo paminsaron, kung diin, bala nagakadto nga, malakat ko bala nga, kaya hindi ka man mapakali kung nara kasi imo balay mo. Kaya doon nagakalang, din ang palad mo, kaya dapat mo mga gwa para may bak. Mag-amo ng imo, kinaiya mo, nabadasan mo, di? Wala, di ba? Amo na kinanglan sa arton, mga bisyo-bisyo na, mga nakahiligan na po, mga amo na, kinanglan kontrolon tamang sometimes. Kinanglan, hibaluon man nato ng atong limitasyon. Kinanglan hibaluon naton kung paano naton i-prioritize ang atong sa needs, ang atong sinikinanglanon, kagang imo wants. Lain ang needs, lain ang wants. Ang needs kinanglanon mo gid ang wants ang gusto mo lang mo na pero tandaan okay man lang baklon mo ang imo nagustuhan. Kay kung kaisa ti deserve ta man nga tagaan reward ang kaugalingon pa na pero kung magalabot na sa punto nga masacrifice ta bala ang mga bagay-bagay nga kinanglanon mo, kinanglan pulo paminsar ka gid anay na isa ina. Kadara kung hindi ka kabalo magsunod sa budget mo, sa budget mo kung may gina-budget kay hindi tawa bisan gamay lang, di ba? Bisan gamay lang, bisan tricycle driver lang gani ba na mo, bisan nagapanglabada lang gani si Mrs. Ginakatag-katag na nga let's say, manglabas si Mrs. sa isa kaadlaw, pila gani ginatag sa inyo, 300 pesos sa isa kaadlaw nga labada, o ay bugas, para sa bugas ni, para sa sudan ni, para ni sa gatas ng bata ko. Bisan, hindi sa sulod ng isa kasimana, pero ma-budget ni Mrs. para na may ara lang sa tagsa kakinahanglanon. Di ba? Amo na, kinanglan kabalo, ikaw magsunod sang budget nga ginatawag. Kung magsiling ka grocery, worth 500 pesos, ang paano ko ni paiguon? Paiguon mo gid siya. Amo lang gina siya, is safety mo ang iban, nga napertinisar sa lain nga man nga bagay. Kaya kung pasugtan mo lang pagkadto mo sa tsindahan, kinanglan lista mo. Kaya kung di mo pag-ilista, kada mo sa makitaan sa mga mata, amo ng baklon, igo mo tamdon ang lista, tamdan ang lista mo, ay wala ko gali mabakal amon kay wala na kwartanan. Kinanglan lista, kinanglan budget mo sa amon sina, is amo lang ina. Tugtog may makita nga kwarta sa imo nga wallet, o kung may makita ka sa imo
bank account na may unod pang imong ATM, hala, sige lang. Kay ang rason, igo lang na magsweldo, ay mga anak ko, importante, may ara kita, bisan gamay lang ang kita, bisan gamay lang ko, bisan remedyo general, sinanglang kabalo kita mag-budget. Kaya nga, asa mo sinang nga pamaagi, mamonitor mo ang tanan nga nagagwa, kag nagasulod. Bisan 5 ka piso sa dapat safety mo, bisan 10 ka piso sa bisan na safety mo, kag hindi bala paglantawa ang imo na tago, pabay ilang da kang iba na kumiyara sila nga ginaipit-ipit, na may sila ginaipit-ipit, damo at isipon ko to be, di ba may ara tanang abatasan, kag may ara man manutisyahan mo. Di ko tawi, mga tago-tago, kwarta tawi, kaya napangita, yung alagyan niya na makagasto ka mo. Pero, kung for emergency cases, yan ikagwala ka, dira ka di makasiling, tuod na. Hindi kay sa tuod man kung kaisa doon nagapangita, gid alagyan nga maggastong imo na ipit-ipit. Notice nyo man na? Yes. Oo. Isa pa, I'm sorry, kinanglan, be contented sa gamay nga sweldo. Kung amula ng sweldo mo, oo. Kay dis gamay, paswerte ka kani ginabaton kaya nga sweldo adlaw-adlaw. Mayara kaya sweldo nga mabaton for the whole week or for in every 15 months or 15th day or end of the month, di ba? Bisan gamay lang ang sweldo, importante makasurvive kita adlaw-adlaw. Okay na. Bisan wala ka sang na-save. Bisan wala ka sang na-save. Basta may ara lang kita adlaw-adlaw. Pero karon nga panahon, kabalugid kita nga pandemic, kinahanglan i-considerar man naton. Ang ang pagid sang iban nga palangitan, ang gamay lang. Pampadugang gasto. O kung pagpadugang man sa imo dito. Kalabanan na kasi, tawing natitipid ko pag pandemic, wala na. Okay lang na siya. At least nakabulig sang dako sa inyo. Di ba la? Ay, hoo. Ang iba naman, baraso na iya. Agay tipon nga. Hindi mo man na madala kung mapatay kang kwarta. Mas mayo, gastuhon mo nga doon samtang buhi ka para mag-enjoy ka. Diba? Ina ang mga rason sa mga tao nga wala lang sa ila kabuhi. Wala sang paglanda. Okay na siya. Inyo ina iya desisyon. So, inyo man ina ato man ina ginarespeto. Ara, ang iban pagid. Kung hindi ka pagid makasave, hindi ka pagid makatipon kwarta, kaya nga mo gasto, sobra pa sa nakita mo, di ba? Income mo, butang mo, yun, every 15 days, 5,000 lang. Pero, ang imo, let's say, mag-net mo is 5,000. Net na, why na mga deductions? Agi na kulang pa. Kaya nga, may utang ka din, may utang ka to, may utang ka nga mga wala pulos, mga muna bala? Kaya ending negative ang kwarta mo, kaya nga, tungod sa kadamo, sa imo balayran, kaya may mga galastuhan ka pa. Sobra pa sa ginakita mo, ang ipagawa mo nga kwarta, gani instead nga magkatipon, nagapangutang pa kita. Kaya dira man ang, dira ka man bilong kasiling, kinanglan tulo timbang-timbangon taman, kung bala, kinahanglan gid bala, o kung pasugtan sa gid bala ang mga wants na ton, kinanglan paminsaron taman ang atong sinibaklon, ara pagid, kung pala kaon ka pagid, kung nag-crave ka sa talagsalang kontrolon mo man, hindi mo man pagdalukan ang kagalingon mo, pero may ara gid yan nga, bisan busog ka na, di ba? Bisan busog ka na kaon, tigya po na kaon, kaya masaya, wala ka bala control sa cravings mo. Kaya kung ano makita mo, gusto mo dayon baklon. Kaya bisan hindi mo naman, busog ka na rin, ay wala na yung problema. Kaya may ara, naghambal nga, food is life. Yes! Food is life. Kung hindi ka kakaon, di ba? Pero tandaan, hindi magsobra. Kaya nga, kung sobra-sobra man ang pagkaon, na ginapasulod mo sa lawas mo, hindi man din na makapaayo para sa inyo ikaayong lawas. Hindi sususuhan lang. Mga sinin natin, sa tanan, bala kinanglan, ganito kinahanglan, moderate lang. Hindi tawag sobra, gusto man niya pagkaon, hindi man sila gobra ko, hindi ko kakaon sa namit niya pagkaon, kaya mo niya, hindi, kaon ka man, pero hindi sa tanan nga tiyo, mga utanggi mo tanan kung pagkaon, so mga amor na bala, na kinanglan, kabalo kita mag-control sang aton, in short, kadalok-dalok sa pagkaon. Ako, anas, din kuya,
may time din man nga dalok ko sa pagkaon. Pero susubong na control ko na na. Soft drinks, ano mo na kay, pero galing daw, hindi ko dalok sa soft drinks, ano. Pero pwede mo siya dili madula, pagsiling mo, mindsetting mo lang. Hindi ka na mag-inom soft drinks. Until now, wala soft drinks, okay man, buti ka man. Masiling sila, tawi, it adds life bala, kabalo na kung nasang brand, yung ginhambal nyo, depende sa inyo. Okay, tawi, kinanglan man ikaw maging financial illiterate. Kinanglan, kontento ka sa pamaagi kung paano mo ginahandle ang imo kinitaan o ang imo kwarta. Kag, wala ka na nagahandong nga madugangan pa ang imo knowledge or ihibalo o sa pag halong sina, ay hindi. Kinanglan hibaluon mo yan. Kinanglan hibaluon mo gid kung paano mag-uyat kwarta. Ini ka siling waslik sa wala, waslik sa tuok. Way kakabalo, kasi may mabuligan ka pa nga kabuhi sa pila ka adlaw tungod sang imo na tipon. Di ba la? Kung diin man sa mga na-mentioner ni Tita Uy, ang rason, kung nga wala ka sang na-save, isubong kabalo ka na kung nga, make sure lang nga, baguhon mo ina, himuon mo, nga bisan paano may ara ka na tipon na kinanglan hindi na paghulatan isa kahitabo nga makatag sa imo leksyon nga wala gyud ko sa naipit-ipit kay may ara na mo kapin pa kung ikaw maalwan ka kung kaysang hindi imo i-disponer mo tapos na may ara instance nga matabo sa imo nga bo emergency o kinahanglan mo gid ikaw wala pangita kag ano wala ka sa makitaan datululagay luwa ka sipon mo kaya nga kalain gali ba't niya kung ikaw na nagakinanglan wala di sa makabulig sa imo when it comes to financial. Tuon na dira makakuha ka leksyon na kinanglan bisan paano gali may ara gid ko maipitipon ako gali ang wala gid kinahanglan may ara gid pero hindi ina leksyon sa imo nga magdinalo ka sa iban bulig gihapon kung masarangan mo tandaan, importante, may na-save ikaw, may natago ikaw, hindi damo-damo ginya kwarta, bisan gamay lang, para hindi ka mabudlayan pag abot ng panahon nga kinahanglanon mo. Kung problema, gidban, makakita ikaw sang inugdugang, kay may ara ka na daan na ipit-ipit. Diba? Bisan paano, Tito We? Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Nangyata na said Panyawan Liniment Oil, ang said Panyawan Liniment Oil nga produkto sa said marketing. Di ba, Tita Wilma? Ang said Panyawan Liniment Oil nga nasa nasiling na naton, ano ni Tita Wilma? Panyawan, manunggal inaiya sa aton, no? Di ba? Manunggal, puro-puro ginanaduga sa manunggal.
Ari naman pa yung natawang greetings mo sa ila. Dali lang bala. Ara ho. Di na tawagin na. Martin Aliling, good afternoon. Bauterno, hidban sa bayo. Hindi Terno, madula sa wala man sa bungog ko. Basta may tabo lang ko sa ulo ko. Miss Ana Senoro, thanks kid, no? Thanks kid. Hindi, Ginisugon, tapos na, mayong hapon, Tita Wilma. Maria Teresa Hofelinia, good afternoon, Action Tito We. Okay, hindi bala mo, Sinoro, kita mo na to sa mga nagliligan nga si Mana, di ba laba-laba na to ako ni hair, hindi pala reho, may ara, laba, may ara, ginpatupong ko na lang, so ginpa-shave ko, ti daw guro mga 2 weeks after, okay naman na siya. Okay, thanks. Jean also, sir, good afternoon, Tito We, love you, thanks for the 3 hearts, Godspeed. Okay, thank you, good. Virgil Pinda, salamat diverse from Inday. Thelma Iguico. Salamat Anay Thelms. Good afternoon man. Kay Angela Liarte gayon dato. Good PM tawe. Salamat sang laygay mo pamati sa imo from Bangga Tutong 1 Barangay Felisa. Yes, pamati gid para makatipon ka na kinahanglan kid. Man sa Ricky Lides mo magbanwa. Salamat gid Joe Anselmetti, si happy birthday to Nicole Paunal halin kay Manay Joanne. Yes, Brian Bilardo, Villanueva, Kudo, and Bilardo family sa Tagabtab Central Maaw, Tita Wilma Pakikwit. Yes, Tagabtab Central Maaw sa Bilardo family, kag Kudo family, subong man sa Villanueva family. Yes, my dear Adore. You're so adorable. Gaupod si Adore Girl kay Tita We. Adore Gonzalez, good afternoon sa imo. How are you? Miss man ka mo ni Tita We, no? Ang ako ni Hada. Love, Alimon Besas. Kamusta na? Stay safe and God bless sa inyo man. Maghalalong kamo mga anak, ha? Maghalalong git. Joe Anselmetti Isiha, good afternoon, Tita Will. Magapamati kami diri sa Barangay Gintubdan. Isabela. Joanne ise happy birthday kay Day Nicole Paunal. Yes, kapilan. Nakon gin great. Well, anyway, salamat kid na. Okay, Tanagan Magsulita, good PM, Miss We, yes. Ari di sa ilo ko bala sa piyak, arao. Hinidino Cadiz, thanks for the heart. Miss Ems Iboso, thanks for the heart, love you too. Alma Agravante Sabater, kay, ara man tawe, Ricky Ledesma, check to tutuwe. Kay Ricky Ledesma magbanwa, kay Janemal Salino, kay good afternoon, kay Dali Amar Tabungan, kay Inday Blaza. Okay, thank you. Balikan, taka mo karon, relax lang ka mo da.
ni winner para sa atong top pamaskwa sa ARB. Sa pamaskwa sa ARB. Tempranong nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Christmas 500 pesos na nga gid niya. pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Okay, Christmas na gid, pero sino ayan ang maswerte sang aton premyo sa siningation? Taga-diin, taga-Bacolod siya. Kung diin man siya nga banwa, lantawon ta. Kung sino ini nabunutan natong kung taga-diin nga lugar. Hello? Hello, good afternoon. Yes, ma'am, good afternoon. Sino ni? Hello, ma'am. Hello, ma'am, sino ni? Ay, si Lichelle Goheng, ma'am. Taga-diin si Lichelle Ma'am Lisel. Sabadito Goheng. Oo, taga-diin si Ma'am Lisel. Yes, ma'am. Taga-diin ka. Taga Ginhalaran, Silay City. Wow, kaswerte man sa taga Silay man. Sa sanod to Silay man. Well, but anyway, congratulations. So, hindi na mabumangkot na si Tita We kay Tika. But since nga, ari ka, istoryahan na kita, te, napamati ka sa Action Radio, di ba? Oh, Yes, ma'am. namangkot lang Exactly. ko. Oh, yes. Basta kapamati ka, kabalo, gisang tagline. Amo lang na pamangkot ko sa imo. Ano ang tagline? Sa Action Radio, kung parehas si Tita We, di mag-extra na kung magpaalam ang last party na ang amon mga angkong na, ang amon mga reporters, nagahambal. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Tama. Action Radio. Si ano na, be? Mati ako, be? Ang tagline is, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Yes! Ikaw With ang feelings winner. naman. With feelings. With feelings, good. So, congratulations. Ha? Wait ka lang sa message sa imo, ha? Para nga maklaim mo imo premyo. Lisel? Oo, ma'am. Thank you, good ma'am. Congratulations. God bless. Advance God bless Merry you. Christmas. God bless. Action Okay, Radio. bye-bye. Okay. Bye-bye. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Okay. Diwata, congratulations sa taga Silay sa atong sari winner. Taga Barangay Ginhalaran. Silay City. Dako na daisda, no? Lisel Sabadistro Goheng, congratulations. Again, Merry Christmas sa imo kay sa bugos mga pamilya. Okay, padayong si Tita Wilma alas 2:46 na. Bao ho. Pero antes gid ko ya antes gid ko hatag sang atong sini or magbasa sang zodiac sa mga horoscope ninyo pagi sa iyo tag sa zodiac sign. Ang ako na mahatag sa inyong informasyon karon nga hapon. Lipot lang ni siya kikabalugid kita. Tagaan ni siya Nobel Peace Prize award si Maria Ressa sang Rappler. Kaya nga nami ani ko siya bindi ko iso nga babae mo, no? So, pasidunggan, hatagan award sa prestigious nga Nobel Peace Prize, inimbitirana na journalist kay Grappler CEO nga si Maria Ressa. No? Si Maria Ressa, gamay lang ni siya nga babae, pero puwerte nga habilidad, no? Ini para sa iyaman away, para sa kahilwayan sa mga mamantala sa tungsod Pilipinas. Amo ning iya na away ginyo, freedom of press, mga freedom of press sa tungsod. Kag suno man sa komite sa Nobel Peace Prize, gingamit ni Ressa ang freedom of press, no, para ihayag ang pagpangabuso kag kalakasan
nga lapnagon nga nagakatabo iya sa Pilipinas suno sa iya. Na hambal nga nila sa pahayo sila niya. Resta uses freedom of expression to expose the abuse of power, use of violence, and growing authoritarianism in her native country, the Philippines. Na amulan ginasiyan man nila. Pero, ginhatagan man sang Nobel Peace Prize ang isa pagid ka journalist from Russia na si Dmitry Muratov. Sila ng tagaan, kag of course nagapasalamat naman si Maria Ressa, si si Maria Ressa nagapasalamat man siya sa iya sini mga kaupdanan, mga nakatrabaho niya sa Rappler tungod sa iya man pagdaog. Kabalugid kita na nga ini siya ginpamatbatan nga guilty, no? Si Maria Ressa kanyang isa pagid ka researcher sa cyber libel bangod sa article na tungod sa Isabel to negosyante may angot sa mga ginaligar, illegal nga aktibidad, kaya nagapangatubang man sa kasong tax fraud, paglubag sa Securities Regulation Code, kag anti-dummy law. No? Ina lang gamay nga informasyon, ni-share ni Tita Wea sa inyo sa sininga hapon. No? Lungog ina iya sa mga Filipino journalists no? Para iya sa aton na mga Pinoy. Kadto na kita, para sa aton horoscope. Yes, para sa horoscope, karon nga lang Sabado, Oktubre 9, tuig 2021, Ma'am Lani Heromiano, dira sa Ibuan, Capiz, mayong hapon sa inyo, kag kay Feli Perez, kay Mama Melinda, dira no sa La Carlota, kay Carmen, kay Tuto James, kay Lysal Inson, mayong hapon dira. O Libra na tatawi, no? Una nga zodiac sign Libra, mga natao si Setyembre 24, Oktubre 23. Libra, kung nag-apply ikaw to work abroad, dako gid ang posibilidad mabaton ka ho. Kinanglan ipreparar mong imo travel documents, kag kinanglan pray ka gid. Para nga, mahatagan katumanan ang tanan mo nga handom. Isa ka pahanumdom sa imo horoscope, likawan mo sa imo horoscope ang mga fatty foods, ang mga mamantikaon na pagkaon. Mga masuwati mo ninyo nga mga numero Libra 37, 12, 57, kag 36. Magenta red is your lucky color. Scorpio, katulad na pa akong ilong. Scorpio, Oktubre 24, Nobyembre 22, magapatigayon iya group meeting ang inyo pamilya na aman, hindi kami ginaplano kamo mo, no? So, masanaga na ikaw sa imo nga ginaplano, nga ginasolo mo subong, tungod sa group meeting nga inyo simuon. Kontra ka lang sa sobra-sobra nga paggasto. Amoy na, kay sa karon nga panahon sa pandemic, kinanglan save man mo, di ba, Scorpio? Masuwerte nimo or ninyo nga mga numero 23, 22, 12, kag 45. Cyan blue is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, Disyembre 21, may bagong assignment ang palangga mo sa Sagittarius. Karon nga adlaw. Bagay nga ang iya sinitay magatunga para sa iya bagong assignment kag para sa inyo nga iya pamilya. Intindihon mo siya dapat. Maswerte mo or ninyo nga mga numero 30, 24, 45, kag 12. Mango orange is your lucky color. Nagbubo na ang ulan sa Bacolod. Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, Enero, Justin 9. Capricorn, ikaw ang magapili sa handom mo nga klase sang kabuhi. Ikaw nakadepende na sa mga kamot mo. Kasi kung magpatamad-tamad ka, mabudlayan ka, gid. Pero kung kabaliskaran himuon mo, yes. Maganahan ikaw, kan maging successful ikaw. Mga masuwati mo nga mga numero 10, Justice 8, 45, kag 25. Lilac brown is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20 to Febrero, Justice 8. Bao, happy ikaw sa nangyan decision mo, pero nga daw Aquarius. Abin mo, sunod sa mo horoscope, kung ikaw ang nagapanahor o kung hala pala inyon, kasi makaulubog na ilim nun, umpisahan mo na nga untaton ina para sa imo kaayuhan.
Maswerte mo naman nga mga numero si Ace, 26, Justice si Ace, kag 30. Mustard yellow is your lucky color. Kag kadto kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. O mag-pray ikaw Pisces para nga manula ang dimalas sa kabuhi mo. Ha? Sa mga huben nga mga Pisces, ay nagapaminsar ka mo nga mag-work abroad. Hindi ka balo ka naman na sa work nga mga sitwasyon bala sa mong. So, dikandi sa inyo. Na Pisces, Justice Ace 11, 23, kag 29, mga maswerte ninyo nga mga numero Pisces. Your lucky color is lava red. Una nga bahin, sa nga ng pagbasa sa mga horoscope para karong adlaw, relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercial. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balitang Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman amat ang sulod
Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang News and Public Affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko. Philippine Standard Time, kalitan tani anay nabili naton nga oras na nabili naton man nga mga zodiac sign. Aries, ay mga Aries, Metao, Marso 21 to Abril 19. Aries, sino sa imo horoscope tanan nga mga nagbulig sa imo, pasalamatan mo. Learn to share your blessings para mas pagid ikaw nga i-bless. So, kanami sa iyong horoscope ba? Mga masuwati mo nga mga numero, Justice Ace, 32, 45, kag 25. Electric Blue is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman ito, Abril 20 to Mayo 20. Kung gapati ka feng shui, magpa-feng shui ka sa imo horoscope, ha? Kaya nga, makabulig na sa imo, nga, makaangkon ka sang bago naman nga source of income. Kaya isa pagid tagaan mo break ang imo kaugalingon, mag-relax ka. So, sa imo horoscope Taurus, magamaswati mo naman nga mga numero 5, 32, 15, kag 48. Tangerine is your lucky color. Mga Gemini, Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Abi mo sa bunga adlaw, Gemini, makabatyag ka sang freedom, about kahilwayan. Karon nga adlaw tungod nga isahanon ka lang dira sa inyo balay. Ang tag mo karon nga adlaw is movie marathon. What if pagig kong Korean novela? Masuwerte mo nga mga numero 26, 35, 12, kag 42. Cobalt blue is your lucky color. Yes, Cancer. Mga Cancer naman Hunyo 22, tugtog Hunyo 22. May mabaton ikaw or yes, magabaton ikaw sa bagong offer halin sa anay mo upod sa trabaho na tunan mo anay ina antes mo man batunon. Cancer 26, 14, 50 kag 30 ang imo mga masuwati nga numero. First, green is your lucky color. Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Subong nga adlaw ba naga-enjoy ikaw kaya mamhilig kagid man yung magpakadlaw mo na enjoy man sila dira sa sulod sa inyo balay o kung ara ka man sa trabaho. Damo ikaw sa mapahalipay karon nga adlaw Leo. 11, 15, 36 kag 48 mga masuwati mga numero. Sapphire blue is your lucky color. Kag Virgo. Ang mga Virgo naman nagusto 23 to September 23. Virgo, sa imo horoscope, hindi ka magpanahor. Kung hindi mo gusto nga magasto mo ang tanan kag madula na ang tanan ng mga napundar mo. Nagapaluya ikaw kag permi ikaw. Kinanglan mangin mabaskog ka, magpabaskog ka, mag-gym ka tungod nga ang nag-gain ka sa imo kabugaton, nagdako ka, kinahanglan mangin healthy ikaw in short sa imo horoscope. Sa imo horoscope Virgo. Masubati mo mga numero 38, 21, 13, kag 46. Sandal brown is your lucky color. Nabatian natin na itong text sa zodiac sign para sa ating horoscope karon nga Sabado, Oktubre 9, tuig 2021. At tunay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ninyo si Tito Wilma para sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat kid sa inyo pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata kag nga 3 o'clock prayer kada hapon, no? Dagig kita basta nag-updanay kita, di ba? Salamat kid sa inyo mga palanggan natong mga tagpalamati. Tanini, Felix Vergole Campanyal ng Felix na yung hapon. Dila man kay Tanini Campanyal mayong hapon. Mikmik sa inyo salamat kid. Kag kay Johnny, abo ninyo mayong hapon. Kag kay Letrax Cebu sa iyo. Thank you kid.
kay Inday Alma, na Inday Alma Posisyon Gonzales Bistro, amo din na, may mga pagtilaw, no? Relax lang da, the girl, ano? Si Tita Wilma antes man magpaalam, advance happy birthday ganyan para buwas October 10, no? Kay Inday Inday Cassie Lipper, happy birthday in advance para buwas kay sa kapid namon, kay Peter, kay Philip Sugaton, dira sa may kabugwason, no? Barangay Mansilingan. Sa inyo, happy birthday para buwas. Okay? Ang ito naman Bible verse of the day ng Ebilin, halin sa Proverbs chapter 21 verse 3, to do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. Salamat, kids. Happy weekend sa inyo. Happy Saturday tawe, di ba? Kagbuas, happy Sunday and happy family day. Sa Lunes na naman kita mag-aupdanay. Standby na sa atong mga drama, mensahe, ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.